Mayong hapon naman sa itong sini mga pinalingkag mga tagpalamati nga doon pagpangamusta sa inyo tanan sa maulano naton nga panahon. Welcome sa Webes nga edisyon sa This is My Life. Oktubre 27, tuig 2022. Kamustang pagpanyaga sa piyak sang maulano naton nga panahon? Sa mga kabataan naton nga sa ila puluyan tungod wala sang klase, maghinay-hinay man kag maghalong-halong sa pagguwa-guwa. Kag syempre kinahanglan sa iton na mga palanggaman nga mga tagpalamati nga nagaupod sa sini nga programa This is My Life sa kutob sa Malabutan sang aton pagpangalagad karon nga hapon paagi sa ila mga lilisuan sa mga radio 684 kHz. Kag syempre ang mga araman nagaupod sa aton via FB Live sang Aksyon Radio Bacolod pagi sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Kinahanglan lang gin magulo alerto, kinahanglan na maghalong-halong kag kinahanglan updated kita sa dalagan sang aton sini panahon. Kay ti syempre dugay-dugay hatag may nato ng update halin sa aton sini Weather Bureau ang pag-asa kag kung hindi man kita kung sa mga wala man nakahibalo pero mostly nakahibalo gid Tita Wilma. Ilabi na mga estudyante kay wala sila makakadto sa ila mga eskwelahan tungod nga suspindido ang mga klase, no? Private kag public schools wala klase tungod sang dalagan sang panahon, mabasko nga pagbubus ng ulan. Kag kinanglan lang gid ang mga in charge nga dira sa atong tag sa kapuluyan abi muno-munuha hindi lang pagakigi na ang aton sini mga kabataan kay kabalugid kita nga daan sa nga aton mga kabataan kon sa wayon mas nami ulo ang ga kag magsiling tagani nga hinay-hinay lang ay kung magagay ka mo da ano gani hagay ka mo da sulay sa ulan karon kag kun maalangan ka mo inyo na inabaho nga mga kaanak-anak naton. But anyway, sige lang Tita Wilma, kamusta nang inyo dira pagpaniyag? Sa inyo naman mga mensahe para sa This is My Life iya sa sininga hapon. Ara lang ang aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. May chat room man kita sa mga naka-FB Live. Pwede gid kamo dira makapadala man sang inyo sini mga mensahe. Paki-like, paki-share saying This is My Life. So, antes man kita maghatag sang update na weather bulletin halin sa pag-asa. Bantayan karon ang aton sini sulat man nga pagabasahon para sa inyo na problema ini sang isa ka asawa na hanungod sa sitwasyon sang ila pagpangabuhi. Away sa problema sa iya sinibana kag sa kabataan. May problema siya na hanungod sa iya sinihinablos. Hibaluon naton kung ano gina problema ya sa iya hinablos kag kun bala dapat gid niya ina problemahan o kung hindi upod man sa inyo mga panugdaon karon. Aton man tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope bantayan ina karon kung ano man ang mga mabatian naton nga mga update na hanungod iya sa nahanungod sa aton sini nga horoscope for today. Okay, Tita Wilma, sa dalagan man sang aton panahon sa karon iya nga adlaw sa pinaka-latest nga ginpagwa sang pag-asa nga weather bulletin ano Tita We? Anom ka mga lugar ang ara sa karon sa tropical cyclone wind signal number 1. Samtang nagabaskog iya si tropical depression Paing. Kaga sunuman sa pag-asa sa weather bulletin alas 11 sini nga aga, nagbaskog pagid si Paing kag nangin isa ka tropical storm kay ina alas 8 sang aga kag labi pagid siya nga magabaskog samtang nagahulag pakadto iya sa mapaang nga kadagatan sa Pilipinas.
Ti si Paing gin-forecast man nga maging severe tropical storm category sa sulod sang 24 oras kag may posibilidad magabaskog nga mga isa ka bagyo sa maabot iya nga Sabado. 72 hours. No? Okay. Ang mga lugar nga ara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1. Be kung malapit-lapit ina diri sa aton. Ang Catanduanes, ang eastern portion sang Albay, na ang Rapu-Rapu, ang eastern portion sang Sorsogon, sa bahin sang Prieto, Diaz, sa Gubat, Barcelona, Bulusan, Santa Magdalena, kag Erusin, sa Huban, sa Kasiguran, kag sa city sang Sorsogon. Eastern Samar kag Northern Samar. Nan. Sa diin sa siningation siya Paing. Na? Ara siya sa 540 kilometro sidlangan nga bahin sang Borongan City, Eastern Samar. Nagaangkon sang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 65 kilometro por ora kag may pagmadlos sang tubtob 80 kilometro por ora nga nagahulag pa nakatundan aminhan nakatundan sa 10 kilometro por ora. Na. So, sino man sa pag-asa, buwas sa aga, hasta sa gabi, kasarangan tumabaskog nga may tiun sang pagbubo sang mabaskog nga ulan, mapaabot naman dira sa bahin sang Bicol region kag Eastern Visayas, samtang kasarangan man nga may panalagsak apang mabaskog nga pagbubo sang ulan posible sa Mimaropa, sa Bay ARMM, Zamboanga Peninsula, kag Northern Mindanao, sa Caraga, sa Quezon, Cagayan, Isabela, Apaya, Aurora, kag iban nga bahin sang Visayas. Tibulubantayan naton ang dugang pagid nga update sina na kay tungod sang Shearline Troni Paing kuan gidya mabaskog nga pag-ulan ang aton ma-experience diri sa Visayas. Labi na dito sa bahin sang Southern Luzon kag northern portion sang Mindanao. Amo nang siling ni Tita Wilma, kinahanglan ginaton ang mag-ulo aligmat. Isa ina sang mga rason kung nga anangin alerto man ang probinsya sang Negros Occidental tungod sang mabaskog nga pagbubo sang ulan sa pilaman ka mga kabanwahanan. Alerto man ang aton sini mga LGU, ang mga lokal nga gobyerno naton kay kinahanglan gid ang safety sang aton sini nga pumuluyo. Tipinsaro naton pila ka mga banwa kag mga lugar iya ang nagsuspender sang ila mga klase, no? Hindi tayo pabutang sa katalagman ng kabuhi sang aton mga kabataan mo, no? Kag kainas sang aga, na? Ara iya opisyal ina nga nagpagwa kag ginpagwa gid mismo na informed na ang mga tao halin pa lang sang kagabi tubtub kagahon hasta kainas sang aga ang banwa sang Pontevedra tanan nga level man private kag public schools dira man sa may Moises Padilla kumusta man ka mo dira no kabaluman kita wala man mga klase ang aton mga kabataan public kag private schools from elementary to senior high. Dira man sa San Carlos City, dira man sa may Tuboso, sa La Carlota, sa Banwasang La Castillana, dira pagid sa bahin sang Don Salvador Benedicto, no? Puertigin maghalong gid kamo dira mga kauturan. Kag dira man sa Banwasang Murcia, kag diri man sa Banwasang Bacolod, tanan man from elementary to senior high, sa Banwa man sang Calatrava, kag dira man sa siyudad sang Silay. Sa Ibi Magalona, sa siyudad sang Talisay, siyudad sang Victorias, tanan nagpagwa sang executive order ang mga LGU sa nahinambitan nga lugar sa pagsuspendi sa mga classes ang aton sa sini nga mga estudyante. Kaya hindi mapaktan mo, no? Makmugulpi-gulpi lang, masanag ang kalibutan. Ako ilaragway ko diri sa amon sa Dakbanwasang Bacolod, kay na medyo mapaang-paang pagwa dira sa gwa naton. Medyo mapaang-paang, masanag ang kahawaan. Ay salamat sa Diyos siling ko, no?
Pero paglingi ko, dira sa may nabukid ayon, nagadulom. Dito iya sigurado, no? Dira sa inyo sigurado, labi na sa central nga bahin, norte nga bahin, nagatupa ang ulan. So, sa gihapon kinanglan mangin alerto, mabinantayon kita, na kagbantayan gid ang mga pahibalo, mga announcement, advisory nga ginapagwa sa aton mga lokal nga gobyerno. Kag kun mga anak, kun pwede nilang hindi na kita maghulat pa sa sitwasyon nga sa diin, abaw hulaton pa naton nga inang ara na sa ital-ital, kag amo pa ang paghulag sa pagbiya, sa dala sang aton kaugalingon sa luwas nga lugar. No? Kay hindi man na naton pagpabalutan na iya sa aton sini nga mga natungdan nga ayan siya sang gobyerno, hindi man na nila ma-magic nga ara sila gilayon. Kag maglusong iya sa katalagman lamang nga maluwas kita, amo na nga antes pa man ang tanan, kinanglan mangin preparado kita. Na? Tandaan lang natin ina. Alauna 53 Action Radio Philippine Standard Time. Sa gihapon isa sa pahanumdum ni Tita Wilma nga kun magwa dira mga anak sa inyo man mga puluyan, padayunon ta sa gihapon no ang paggamit sang aton mga face mask. Importante lang na iya sa tuod lang. Although nga bisan ano pa ng ilahambal, nga na may mga executive order na lang ang ginahulat nga pwede na kita sa mga indoor magkakasang aton sini nga mga face mask, pero hindi lang anay kita magsaligid sang dako. Ha? Okay lang na siya ya. Total daw na anad naman kita sa masobra duha ka tuig na nga ara siya kung magwa kita sa aton puluyan, kag kung may kaladtuan kita, kag kung magsulod kita sa lugar nga madamo sang tawo. Sa liwat, hindi malain ang tawo nga nagahalong bilang proteksyon para sa iya kaugalingon, kag ina proteksyon man sa pamilya kung magpauli kita sa itong tagsa kapanimalay. Di ba la? Yes. Ay launa 54 Action Radio Philippine Standard Time. Ay tun anay food supplement syempre ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nauya ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa gaano sa inyo. Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Ang mga Go lang sa kuno sa imo cellphone, sa imo nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no. Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay Sa mga naka-online dira, na? Sa mga naka-online dira mayong hapon, mayong hapon kuno action Tita Wilma. Yes, Ma'am Ana Sinoro. Ginagwit lang ni Ma'am Ana Sinoro ang iya apo nga si Ino. Bagaw nag-una gid siya kay mapagwit siya happy birthday. Happy 12th birthday sa iya sini apo ba siya 12 years old na siya, soltero na. Oh, yes, Ma'am. Happy birthday sa imo apo. Kay Ma'am Connie Laparain, Tita Wilma, salamat sa nga sa 2 years na ang cellphone ni Leona Grace Laparan nga nadaog sa Action Radio Bacolod. May damogin nga salamat kay Ma'am Nona kag sa mga staff sa Action Radio. Aho na seton for peace. Ma'am Connie, may damogin nga salamat kag mayong hapon man da sa inyo. Kag maghalong man kamo dira no sa DSB. John Sir na mayong hapon man. Mayong hapon ko nitawam sa kag sa tanan nga nagapamati. Sang kargahon kadamo sang nagpost sa FB pati sa mabaskog nga ulan kag baha. Di day ni Jonah. Yes, so para nga kita bala ma-informed maayo. Tamyaw lang ko datawams paliyog kay Sir Diding Ibanez. Mayong hapon lang da, Sir. Hambal ni John, Sir, na. Salamat gi John. Jory ni Pomuseno. Salamat man. Good afternoon, Tita We. Ari lang ko di ga monitor. Kaginatamyaw ko da asawa ko nga si Ruby de la Luna. Naghalin ina kay Pato de la Luna sang Barangay 30. Kanami sa ila. Luvic, salamat man. Kay Ma'am Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, Tita We. Keep safe always. Yes, Ma'am. Good afternoon. Kamusta man? Salamat gid sa imo. Inday Blaza, mayong hapon. Kag mayong hapon man. And keep safe also. Diding Alohamiento, salamat man. Mayong hapon. Kag hambal ni Ma'am Lani Harumiano Baudira sa may Hibuan Kapis. Yes, nagaulan man. So, salamat gid, na? Maria Luz Palacio, salamat gid. Annie V. Saison Sugaron, good PM. Avid listener here till sign off. Salamat gid, Ma'am. Maria Luz Palacios, salamat. Annie V. Saison Sugaron, salamat gid. Kag salamat gid. Pitlapit ba? Ang isla na lang ang imo nga arsang tinagsugaton kay na. Tawe, good PM and we are present here naman gihapon ni Day Thelma, ni Lydia, ni Bibing, Jennifer, kag Mercedes Lambert. Suki mo gid kami nga tagpalamati ni mo, Tita Wilma. Yes, kabalugid ko na maman. Thank you so much also sa inyo man tag sa kapamilya. God bless, man, and more power. Thanks for the love and for the prayer. Okay, enough lang na, anay. Sa itong sa mga greetings, balikan talang kamo karon. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon
ang mga gisuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kay Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa na Aksyon Radio Philippine Standard Time padayon si Tita Wilma. Kag syempre sa nasiling ko na Oktubre 27 kada sigdasig sang mga inadlaw. Dali na lang matapos siya ang bulan sang Oktubre, ha? Pila na lang kay nga October 27, 28, 29, 30, 31, 4, 5 days more to go. November na. Kag syempre sa itong Christmas countdown, we only have 59 days more. Kag Christmas Day na. Tandaan nyo gid na. Pasko na. Bisan magtamyawanay lang kita isang malipayon nga Pasko, okay na ina para sa aton. Palatandaan ng pag-greet sa imo nga may upod nga pagyuhom, may pagpalangga manina para sa aton tanan kag kabalaka. Peace, love, and joy with hope, of course, para sa palaabuton nga Pasko sa Disyembre 25. Kag namigid tubtub sa dason nga tuig, no? 2023. Okay, happy listening lang daa sa tanan, no? Sa tanan gidya. Nanay Rosalinda Gintiano, na? Tiano or Yuvano, na?
Vano? Okay, Nanay Rosalinda Gintian, mayong hapon kay Tita Cheryl Lindo na dira sa may Bago City. Madamo gid nga salamat. Nagaupod gid sila sa Action Radio from sign on to sign off. So salamat gid. Ti antes man si Tita Wilma magbasa sa atong sulat sa sininga hapon, abe. Okay, siling ni abaw, ara naman siya. Kada sigid bala tayo sa imo magbalos mo. Correct gid ta 70 years old na ko bala. Lapit na 2 years ga inom ko DTX o 3 ba. O kag may vegetarian pa, praise God. Do kay do wala sa edad mo tay. Ang sa nga 70 years old ka. Nakasiling na si Tita Wilma kay nakasaka na ni si Tatay Tony. Nan. Nakasaka di siya pagbalikin ko. Hala, amo na siya glisita Tatay Tony, at least nagkilalahay ka na. Depin sa no, energetic pa, kasaka pa di sa 4th floor sa Action Radio. 70 years old. Mayong hapon lang tatamyaw ko lang amiga ko Diding Orbita sa Barangay Mabini, Valladolid. Nagatamyaw si Inda Yolanda Pasamante 0197. Salamat gid kag maayong hapon. Tita Ari naman kami monitor Action Radio Lucy Udtuhan sa may Central Maaw sa may Bago City. Salamat gid kag maayong hapon. Ay abaw na mayong hapon lang. Okay lang na siya yung ma'am. Good PM hamba siling ni Ma'am Imelda. Yes. Ma'am Imelda Magalyon sakto to tawe na aras dira sila sa may Isabela naga-monitor man. Okay, salamat gid nagapamati gid sa aton diri sa Action Radio Bacolod, especially sa This Is My Life. Kag iya man ginatamyaw si Tessie Chenova, kag Grimmy Alcantara, Alma Tiniedo, Joan Arbas, kag Gloria Taniedo. Bao salamat gid na. Kay Joan Arbas kag kay Gloria, mga friends kuna sila ma'am na Magalyon family, Allen family sa Ford Tractor sa Magalyon sa insakto na sa Ford Tractor sa Alihis ang banalihog lang mama. Okay. Salamat gin. Malaba gin man mayo kay ginadmiter mo ma'am nga kalaba gali sa imo greetings. Kinahanglan aton nga greetings ulil-put-liputon ta para nga maano taman ma-cater taman ang iba naton nga palangga nga mga tagpalamati tagaan taman sila tsansa tinawili naman ko basta magsugod ko gani greetings so gid na dali lang mabasa tani sa aton sulat sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, sa sininga hapon, ang ito na pagabasahon iyang sulat. Taga diri lang siya sa Bacolod, no? Ara sa may City Heights, Bacolod City. Ito kabalukon City Heights 1, 2, basta butang niya lang City Heights. Sa imo dira mayong hapon lang. Kagang iya mensahe sa This Is My Life nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang sa tanan-tanan gid nga nagapamati sa ila mga radyo kagang ara sa FB Live sang Action Radio Bacolod. Tita Wilma, ako suki man sang Action Radio. Ila binagid ni Mama ko Delia. Tamyawa lang da siya. Mama Delia, mayong hapon lang da. Kag pareho sang iban, ako may ipaambit man, kag pangayuan man advice nga problema. Ako gali si Juvie sang City Heights, Bacolod. Tita, nagsugod ang problema ko
sang mag-celebrate sang birthday diri sa amon balay, ang utod sang bana ko, upod ang akon mga in-laws. Abi mo nagustuhan sang hinablo sang bana ko, nga magpabilin sa amon kag diri lang mag-estar. Nagpasugot man ko, kay wala kami upod nga lalaki sa balay, tungod ang bana ko sa barko nagatrabaho, kag talagsa lang nagapauli. Kami naman diri sa balay pulos babayi, upod si Mama Cordelia, kag ang 3 namon kabata. Gani nalipay ako sang magpabilin siya sa amon. Galing kay kada adlaw sa pagligad, nagamat-amat ako batsyag sang kabalaka. Nga basi mangin problema ko siya, kag makadugang pasang akon palasanon. Imbis nga mga bata ko lang ang akon ginaintyende. Teenager pa lang ang hinablusang bana ko, tita. Kag damo na siya barkada diri sa amon lugar. Kag permi siya ginakadtuan sang iya mga amigo. Kag kun hapon, nagabasketball sila, kagabi na kon magpauli. Mahilig man siya magluto. Gani, nadugangan man ang mga gasto namon sa sulod sang balay. Hindi lang sa pang adlaw-adlaw namon nga pagkaon, kundi pati na sa iban nga bagay. In short, Tita Wilma, nabatsyagan ko nga daw hindi makapaayo sa amon kung diri siya mag-estar sang dalayon. Galing paano ko ni ihambal sa iya nga hindi siya masakitan. Isa pa, ginadumdum ko man nga basi bala maglain ang buot sang mga bayaw ko kag sang bana ko sa akon, kung ihambal ko nga hindi ko magpasugot nga diri na gid siya mag-estar sa amon. Ano bi ang maayo ko na nga himuon man, Tita Wilma? Mamati lang ko diri. Salamat gid. Juvie sang City Heights, Bacolod. Sa itong siniletter sender na nagpatawag kay Juvie, dira sa City Heights, mayong hapon kag madamo gid nga salamat, kag Mama Delia sa liwat mayong hapon, salamat gigali kay ba may ara tada, ara gali ikaw nga nagaupod gid nalatnan si Inday Juvie nga manginsuki manamon diri sa Action Radio. Una sa tanan, nagapangayo man si Tita Wilma sang katahuran, kag kami ako man nagapasalamat sa inyo. Kag nagayuhom sang tang nagabasa sang kaundan sang imo sini mensahe diri iya sa This Is My Life, na hindi na ya malikawan, Inday Juvie sa aton pagpangabuhi. Ilabi na kung ikaw nga klase sang tiya para sa mga kahinablusan mo sa imo mismo side or sa bahin sang imo sini partner, nga magbulubakasyon man, din ita ni malikawan, bulubakasyon man, or if not masiling nami, guro diri na lang kung maestar kay daw komportable siya, mahimo yang gusto niya, di ba la may ara nga mga amusina, nga mga attitudes ng mga kabataan. O galing kiti sa imo, wala pa gina problema muna. Amo na nakita ako, no? Wala pang problema, ginaunahan mo na nga daan. But silingon, gusto mo preparahan, antes pa man matabo na. Maayo man ina, kaya naanad ka mo nga kamulang. Una gani sa una mo da nga parts ng imo sini nga mensahe nga nagapasalamat ka tani kay pulos ka mo dira babayi wala ka mo upod, di ba la?
si mama mo, 3 mo kakabataan nga babayi, tingbay na mo, ato sa barko gasakay, talag sila nagapauli, pasalamat ikaw. Ako siguro, ang pag-inchandi ko sa sitwasyon in the juvie, tungod may mga barkada siya. Nakita mo man na mo, may mga barkada siya, kag yes, lain ang imo na batsyagan nga para sa imo posible mangin problema sa imo sa palaabuton ay oo na ang mas maayo siguro dira naton nga himuon sina iya na pinakamaayo mo dira nga mahimo iya juvie isugid or let's say kung manawag ang bana mo na iistorya mo sa iya inang bagay nga nagagamo sa pensar mo. Kay wala sing pinakamaayo sina, na? Sang sa idirekta mo sa bata, ma-hurt pa, na? O kung hindi man siya ma-hurt, basi pag ang pagbato niya sang imo paghambal, negative, i-relay sa mga bayaw mo or sa iya mama kag papa, hindi naman amo na ti problema gid man ina. Na ara si mama mo sa puder mo magpulo pamangkot ka man abi kay mama mo manong bi mama suggest mo no mangkuta kay ang iloy kabalo na mo na kabalo na siya kung anong pinakamaayo man sa tudtuod lang in the juvie tama kabudlay makigbagay sa aton mga inlo pero mas manami kung ikaw kabalo mag-adjust sa kaugalingon mo sa imo sini mga in-law, magluwas sa imo mga ugangan, syempre sa imo man nga mga sa imo man nga mga lipat lang kumong sa imo mga kabayawan sa imo sini mga kabayawan mas nami nga maayo iya ang relasyon. Kung may mga problema nga gamay-gamay man lang, kag pwede man lang naton mapaiway, kag kung pwede man lang mapasugta naton, why not, na? Nga ipakita man naton ang aton matuod nga kinaiya, ang aton matuod nga batasan, paagi man sa pagsapupos ang ila kabataan. Nga kung wala man sila guro nagalaom gid nga magpabilin siya dira sang madugay sa inyo sinibalay, na? Pero tungod na namian siya kay Timera, nakakita na siya sang grupo nga iya sinimangin amigo ilabi na ko basta basketball, syempre grupo ginaya kay kun isa ka mo kay team, syempre damo kamo na amo na siya pero bilang isa katiya na bilang isa katiya kabigon mo man siya nga anak mo kay ikaw ang ginakilala yaman nga iloy dira sa imo puluyan. So kinahanglan lang gid na kinahanglan lang gid nga ulo istoryahon mo man siya kag kinahanglan man nga intindihon mo kag tudluan mo man sang maayo iya nga pamatasan. Di ba lak? Kung may sala gamay, pulo pa labtik kag pulo pa intyende. Dali gid lang na daligid lang antes ko padayunon ang akon sini nga panugdaon sa sulat nga ginpadala sa aton diri ni Inday Juvie isanay ka flash report daligid lang kaayo ha. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1,
Okay, may masulod niya sa ka-flash report. Upod kay Action Zell, Minardo Action Zell. Action Wilma, maayong hapon. Maayong hapon? Yes, Action Wilma, live kita diri subong sa may Sharina Heights Subdivision, Barangay Takuling, kung sa diin. Isa naman diri ka bypass operation ang ginkasar sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6, no, kay isa diri ka babayi ang nadakpan. Action Wilma sa subong, no. Again basahan ini sang yag nga Miranda right, no, kagati mawaga fresking na subong. Yes, so Action Wilma, ang dugang update na diri sa bypass operation aton nga hibaloon karon ang kabugaton kag ang balor sinisang nga nakuha. Okay, Live Action kita Zell. diri sa Barangay Takuling, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.
Okay, wala gila mamaduwi ba batian ninyo ang aton sa ni Patrol Reporter sa Action Zil Minardo nga sa diin ara sila subong dira sa Sherina Heights sa Barangay Takuling nga may giara ginapatigayon nga by bust operation aton Regional Drug Enforcement Unit. Ang subject isa ka babae. So kung sino ini siya kag kung ano ang nakuha sa iya, ano ang value kag sa kumpleto nga mga detalye, bantayan ina karon sa pagbalikman ni Action Zil Minardo. Padayon anay si Tita Wilma sa aton iyang problema nga ginatubang sa karon nga gindangop iya sa aton sang isa man kaasawa. Simple na lang amuhon ta na lang ni Inday Zil, Inday Juvie, no? Sana siling ko na kung ang imo istoryahon isang imo na mga bayaw or ina siya mismo, inagamay lang nga palahid-lahid sa bata. Painchendi lang sang medyo sa lawayon sa iya. Ang galing tinakita ko, apektado ng imo budget na naginalantaw ko man, nga ti imo, ang imo yung mga balayran, tanan nga pag sinalay sa sulod sang balay, ginaproblema mo ahead na. So, kung hindi ka gusto kang manumbalik ang imo dira, ang inyo dira iya pag sinalayo, bilang isa ka pamilya, ang bana mo among pinakamaayugid, pinaka-the best mga istorya ho na tungod dira. Ina mga bagay-bagay, syempre, kinahanglan mag-asawa, kung problema, istoryahan, para nga makakam up sang isa ka desisyon nga makahatag solusyon sa mga bagay nga nagapagamo sa inyo pagpangabuhi. Ipa-intindi mo lang sa bana mo, sa matawhay iya nga pagsugilanunay, nga do kabudlay para sa imo. Bisan hindi mo na siguro pag i-mention about sa expenses mo nga nabudlayan ka, nga daw nasawahan ikaw kung medyo may ara lang kabudlayan sa pamatyagan mo, kag pamangkuton mo lang ang bana mo, permanente na di siya, nga diri nagilang siya sa ato niya. How do something amo na? Kay daw hindi ka komportable, daw pa mo na lang na, hindi, kay ako sa akon lang yung pag-intindi, Blenday Juvie, maintindihan ka sang bana mo, amo lang siling bala naton nga, ikaw asawa, ikaw bana, kinanglan mangin transparent ka mo sa tagsa-tagsa. Para maintindihan sang isa kag isa ang unod sang inyo balatyagon in case gidman nga may ara kamo bala iplastar nga isa kabagay. Maintindihan ka na niya nga makakita man ang bana mo sang pamaagi kung paano niya iplastar ina, either sa imo man hinablos nga ara dira o sa iya hinablos nga ara dira sa inyo puder, o kung siya na mismo ang mahambal sa iya utod nga ti ang bata nila nga way na nag-eskwela nga nadra na lang nagpabilin hindi pagpamensara hindi pagpamensara nga dako ina nga problema para sa imo. Ina siling ti kung gabi na siya permi nagapauli timbed na mabulubudlay mabulubadlay para sa imo, ilabi na kon may bulubarkada ako makabatsyag man ko na mo basta ang kabataan wala pa sa aton sinipanimalay, right aga problema gigita galibogid ang ulo naton kag magsiling lang na mahamba lang na sila nga ari lang gid ko hindi ko maano pa mo sinamamo na sila bala di bala way nya kadalag ko na sa amon hindi pa kami masaligan pero kabalo naman kita mga anak ang balatyagon sang mga nabilin sa balay nga magakabala ka abi ninyo makatulog, hindi makatulog. Mayo lang kung kabalo, kung din ka mo nagkadto, okay gina maglisensya, din ka mo magkadto sino mga opod nyo, o din ina nga lugar, okay. Kay nga, wala man balagi na pangayuin kaso por kaso, at least may pangitaan ang ginikanan. Kag ikaw nagaserbi ginikanan para sa imo hinablos, naintindihan ginaton ina, pabulig ka sa bana mo, nga masulbar inang nagagamo sa balatyagon kag sa penser mo para mapahamtang ikaw kag syempre sa sina nga bagay nga maangkon mo man ang katawhay sa imo dughan na tungod sa sina nga bagay ang pagpangamuyo hindi mo man pagkalipatan kinahanglan magpangamuyo ka sa mahal nga Dios ang kinahanglan mapahamtang ka may peace of mind may peace man sa imo heart may kalinong kag mabalik iya ang matawhay kag malipayon ninyo nga pagsinalayo dira sa inyo puloy ano pud sa imo pamilya
Na? Amo lang na pangayuan lang sa mahal nga Dios nga manumbalik ang inyo sini katawhay kag kalipay sa sulod sang panimalay. Masulbar inang gamay nga problema na sa pagsulod sang hinablos sang bana mo sa inyo pagpangabuhi. Way ka binaanad mo nga may salawayon, guro? Way ka guro naanad nga may salawayon sa sulod sang balay mo nga wala ka bala sa makita nga diferensya. Ti dira man matakos kag dira mo man makita nga mo ni gali kabudlay kung may mga nagapaugtas sa sulod sang balay, may mga nagapasaway sa sulod sang balay. Ti kun para sa imong kabataan mo yung mga babayi, mga masinulundon, matutom, kag ara lang iya sa balay iskulahan lang, ti do katawhay sa yung pamatyagan mo, masiling na guro silod, laktan tani balang iya pagpangabuhi balasang gamay-gamay nga problema kung makayanan niya. Amo ng mga pagtilaw, isa na kapag tilaw sang imo man pagkailoy, dira at least naka-encounter ikaw. Kay ti wala kaya way kaya naga problema sa kabataan mo nga gabi nagpululi, din pa nagalayaw. Ti syempre lalaki kabalo naman gid sa kabataan nga mga lalaki, damo mga friends maghinagaray na karon. Ti syempre magamon na soltero, basta soltero, kung kisa may ara pa na sila nga tapos nila basketball, game tanay, mga cellphone na da, gadgets nila. Ara man lang na da sila, games na da sila. Pagkatapos madiparahan nila ay alas 11:30 na gali, alas 12 na gali. Wala sila ya kabalo, kag wala sila nagakabalaka sa nagahulat sa ila balay. Timunuhon mo na kan ma-hurt pa na, masiling pa nga lain na lain. Kag medyo may pagka-istrikto. Hindi ta na mahimo inday juvie nga diretsuhon siya. Mas nami gid ang bana mo. Kay siya mas authorized siya, no? Ikaw pwede man, pero mas nami kiti pamilya niya, mas nami nga siya ang maghambal, na? Palanggaon mo ya ang bata, okay lang na siya, na? Hindi naman na siling bata, kiti kuha na siya mo, soltero na siya, okay? Alas 2:29 ina lang, gamay nga bagay para sa aton, pero sa natungdan, mabugat na inaiya nga problema. Salamat gid sa imo inday Juvie, kag sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati kamo man, kung may ara man kamo dira mga istorya sa kabuhi nakahatag sa inyo sang problema na pwede gid na ma-share man ninyo diri sa Action Radio, kay hatagan man ni Tita Wilma sang panugdaon upod sa panugdaon sang aton mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupon man sa ila mga radio, kag ara man nagaupod sa aton FB Live, ara aton chat room, kag sa mga radyo, ara ang aton text hotline. Type nyo lang kag ipadala 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ganit, relax lang Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Sa mga naka-online dira, baw. Ay, oo nga mga timprano, pa kamoy nakaibos ba? Okay, Chuvi Manaras, mayong hapon kay ni Casio Seva. Good afternoon, tawe. Monitor lang ko sa imo program, This is My Life, every afternoon. Salamat gani Casio Seva. Pasyol, mahinay siya, lahay titawe. Mayong hapon. Vergara Jeronimo, shout out lang kay Erlinda Perez kag kay Andres Perez, kay Carmela Lakbanis sa nga Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Yes, Nanay Ara, happy birthday ko no, Ana. Lani Villoga. Okay, Lani Villoga, Waringon. Mayong hapon tamyaw ko galidua ko kabata inday Precious kag Tuto TJ. Pamati kami di sa Barangay Talaptap La Castillana. Salamat gid titawe. Okay, Eva Nge Lista. Hi titawe, mayong hapon pa shout out ko gali na Armando Evangelista kag Melodina Elardo. Sang Moises Padilla halin kay Cherry May sa Cebu. Salamat gid. Wow. Salamat gid. Okay. Dali, gid lang. Dali lang ha, balikan talang kamo. May ara pa man chance sa dason nga commercial, balikan talang kamo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi
Sige, nabatian ako sa Action Radio. Bata na lalaki, abusahan ka mo, wala respeto means gapag gusto nilang siya. Okay, advice ya lang, no? Pati bilang biginikanan kay titiya mo, na? Okay, thank you, Gid. Evangelista. Mayong hapon, shout out ko gali Armando Evangelista kag Melodina Ilardo sa Moises Padilla, halin kay Cherry May sa Cebu. Salamat kay Tito Wilma. Siling man ni Ana Sinoro, ni Ma'am Ana Sinoro sa sender, dapat ihambal mo. Kag istorya sa bahay na mo, hambalan nyo sang maayo, painchindihon mo gid, kag pangamuyuan mo. Salamat, Ma'am. Ray Flores Barrioga, salamat man. Hello, Tita We, or hi, Tita We, watching from Oman. Tamyaw ko sa mga taga-Hacienda Sasio Isabela, halin ina kay Jennifer Francisco Espinosa. Ayos gid at Tita We, ang madugang ko lang ang family is composed of father, mother, and children. So, hindi siya member kay family circle. Kabalo kay na himuon, sang himuon mo. But ang bana mo gidunahon mga istoryahon, don't forget to pray kay Lord. Hambal ni 80-20. Yes, salamat ni Tatay Tony na bawang nga mga anak ka mo. Good afternoon, Tita We, kanami sa letter sender, mayugi ko ng advice. Maadlang ko gamay, Tita We. Pwede man nga istoryahon niyang hinablos in-law with care, check to mind na, nga hindi lang siya magpatama lagaw kag barkada, kay basi kon ano ang matabo, basulon siya sang basulon siya sang parents, kag hagan-hagan lang sa mga barkada, kag hindi ya pag panumdumon ang expenses sa pagkaon, kay natural lang magasto gid man, Tita We. Yes, 3640, appreciated gid, madamo gid nga salamat sa imo. Wow. Always gig kami ga-monitor sa Action Radio, Lucy Udahan sa Central Maaw. Check to na. Lucy Uduhan sa Central Maaw, Bago City. May damo gid nga salamat. Inayaw, okay lang na siya. Ginatamyaw ko si Janet Sales sang Morsha from Joyce and Guimaras. Mga listeners, tadagali sa Guimaras mayong hapon, dira pagid sa may Bayawan sa sur nga bahin sang Negros. Yes. Tawi mayong hapon sa tanan nga taga Action Radio. Para sa sender tawi, dapat ang banaya among masugilanon sa utod siya. Kay kun siya nga tapik lang, lain naman ang paghangop, budlay na. May point ikaw, 29-4-3. Sakto na siya. May nami, giman ina nga suggestion. Kay kabudlay kit. Kaya kisa mo nagasiling ko, ma-misinterpret ka bala na? Siling naman ni 3640, good afternoon. Namigit sa imo advice sa letter sender, maadlang ko gamay. Pwede man istoryaw niya ihanablos in law with care. Ngayon, naano ko na ni, nahatag ko na ni gali, na? Sorry, kid. Okay. Halin kay 1468, good PM, Tita We. Okay. Para sa sender, istoryahon niya, amiga-umiguhon, nga daw anak man niya, ang hinablusang bana niya, kag wala man siguro sang malain, kung ipaagi sa maayo nga panghambal ang hinablusang iya bana. Okay man, ha? Alas 2:41, Action Radio Philippine Standard Time. Okay, ma-horoscope na kita. Mayong hapon, ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Rochelle Fulgencio Susana, kamusta ka mo dira? Gaulan dira o kung wala? Halong lang, na? Kay duwa na ito na mga zodiac sign para sa itong horoscope. Karon niya nga adlaw. Huwebes, Oktobre 27, tuig 2022. Yes, unahon naton ang mga Scorpio. Ang mga Scorpio mo ining mga natawo Oktobre 24. Tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpio, inang mga gamo nga makitaan mo sa imo palibot, amo inang mangin madulom sa gusto mo himuon, but sing ganon, amo inang mangin problema sa gusto mo himuon. Gani sunod sa imo horoscope, magpakabakod ka lang. Respetuha ang opinyon kag ang pagpatis ang iban. Maswati nga mga numero Scorpio,
3, 13, 22 kag 29. Lemon green is your lucky color. Mga Sagittarius. Yes, Sagittarius, mga natao Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarian, dapat hulag ka man gilayon para sa maayo nga ginapamansar mo. Nga anong maayo nga ginapamansar mo, Sagittarian? Hindi na pagpabay, go na. No? May pila ka mga bagay ikaw nga dapat arigluhon nga nagakinahanglan sang kwarta. Ano ina? Maswerte nga mga numero 11, 20, 32 kag 41. Garnet red is your lucky color. Kadtuay naman natin ang Capricorn. Ang Capricorn, amoy ni mga natao, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, maghalong ka sa pagkaon, sang mga pagkaon nga mabudlay tunawon. Hambal sang imo sini nga zodiac sign ho, pahanumdum, halungi ang imo lawas para malikawan mo nga makaangkon ikaw problema dira. Maswerte mo nga mga numero 4, 10, 15 kag 24. Honey yellow is your lucky color. Kadtuay naman nato ng mga Aquarius. Yes, Aquarius, Enero 20 tubtub Pebrero 18. Okay. Ikaw Aquarian, o kung kamo nga mga Aquarian, manami. No? Manami ang balita nga mabato ninyo karon nga adlaw. Kag isa pa, matapos ninyo nga matawhay, wala problema, ang ulubrahon nga inyo na umpisahan. Maswati nga mga numero 4, 7, 16 kag 32, mint green is your lucky color. Pisces. Ang mga Pisces naman, amo ining mga natao Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, sa mga Pisces naman may ara isa ka tawo nga magakontras ang imo opinion o kung sang imo man panindugan, ang imo maabtik nga paghulag kag ihibalo amo inang makabulig kag makaluwas man sa imo Pisces. Maswerte nga mga numero si Ace 11, 18 kag 32. Your lucky color is citrine, yellow. Yes, Aries. Ang mga Aries naman amo ining mga natao Marso 21 tubtob Abril 19. Mga Aryan, ang inyo horoscope nagasiling. Ang imo plano or inyo plano nga magtrabaho sa iban nga pungsod, may kaayuhan ina. Plano mo, may kaayuhan ina para sa imo. Gani padayon na, go na, hulag ka na. Kay ginaugyunan ina sa karon sang kahigayunan. Mga maswerte nga mga numero sa mga Aries, 4, 13, 21 kag 26. Lucky color, tangerine. Okay, una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para sa aton man tagsaya ka horoscope karon nga adlaw. Gani relax lang ha. Edilaos, ara lang sila gyapon ni Nanay Isabel, mayong hapon lang dira. Relax man kag si ine Miss Jane Candido Hildori kag Alma Gonzalez Posisyon. Dugang pa nga mga zodiac sign Pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. For every shared story is an inspiration for many.
But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra
Di nagsiling ka sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Kaya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kay Jan Diaz. Kay Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Aha, tawi kindly greet the people of Hacienda Antulanga ba sa pamilya Kabaya ko no Cavalfin family, Trinidad family, Gavilan family, ang Imbang. Sakto na? Okay, 1772 madamo gid nga salamat. Janet Sales, mayong hapon sa imo, ginatamyaw ikaw ni Joy, sang Gimaras. Okay na Tita Wilma, bayin na lang na yung iban, karon na lang na kung mahingabutan naton, kay hingagawon anay naton ang mga nabilin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope karon iya nga adlaw. Wala na sokto nyo ko kamo siling kamoy utang kapabla daw isang nagligad. Okay, kantuan na natin ang zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Abitaurian, ikaw karon nga adlaw, very weak ikaw. Tama sa imo kahuyang. Kinahanglan ang imo kahuyang karon nga adlaw pakigbatuan mo para hindi ka mabutang sa kapahamakan. Kag may posibilidad man nga may mabaton ikaw nga maayo nga impormasyon. Maswerte mo nga mga numero 5, 16, 28 kag 40. Your lucky color is violet. Mga Gemini, yes, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, kung pwede pa lang likaw ka lang anay o likawan mo lang anay ang medyo mga masakit-sakit ba lang ang sunluganay o kung linahugay dira. Kag abi mo may isa ikaw kalikom nga madiskubrihan karon nga adlaw nga daw wala mo gid gina-expectan. Maswati mo man nga mga numero 6, 10, 25 kag 33. Your lucky color is fuchsia. Katuan naman ito ang zodiac sign nga Cancer. Okay. Ang mga Cancer, amo ining mga natawo, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Mga Cancerian, kung ano man ang inyo na batyagan or let's say ano ang panagupnop ninyo, pamatiis ang maayo, analisas ang maayo kay nga para hindi ikaw magsala. Kag kun ano man inang madugay mo na nga ginahandom suno sa imo kapalaran karon nga adlaw, matagan ina katumanan, maangkon mo. Masuwati mo man nga mga numero or ninyo mga Cancer 4, 13, 24 kag 35. Nile green is your lucky color. Ang mga Leo, yes Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ario, Leo, hambal sa inyo horoscope, makaangkon kamo sang kahigayunan, parang makatuluti bawas sa kapigaduhon, sabahin sang inyo negosyo o kung may negosyo kamo, no? Kung wala, ti okay lang na siya. Or let's say, makatibawas kamo sa kapigaduhon tungod sang imo man or inyo man pagpaninguha kag pagsakripisyo. Amo na siling naton bala, tiyaga kag kapisan, sakripisyo ang liabe para sa kaayuhan. Himua ina Leo, hindi magpatamad-tamad. Maswati nga mga numero 7, 16, 25 kag 38. Pearl pink is your lucky color. Kadtuan naman natin ang mga Virgo. Yes, ang mga Virgo, amo ining mga natawo Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo o kung mga Virgonian, Ma'am Ana Sinoro, thanks for the big, big heart. Baperte, na? Puwerte, git si Ma'am Ana, na? Virgo, siling sang inyo horoscope ay magalong-halong kamo sa palibot nyo, ilabi na gid sa mga manug-intulin, ha? Halong Virgo sa mga manug-into, kay bao dog ikaw or kamugid ang ginatripingan sa karon, ha?
Kinanglan hinahinay lang niya painto-into namian ka man mamati sa ilaw ay kakabalugin na intulin kagali nila. Kinahanglan maghalong gid. Kinanglan lang Virgo mangin mabakod. Likawan lang nga mag-init ang imo ulo or mangin irritable ikaw karon nga adlaw. 2, 13, 28 kag 33 sa mga maswerte nga numero. Crimson is your lucky color. Kag sa katapusan nato nga zodiac sign Libra, ang mga Libra naman Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Yes, mga Libra, himuon mo dugang pagin nga pagtuon, no? Ang imo pagtuon sa kung ano ina nga bagay o kung para sa imo kaugalingon, dugangan mo pagin para nga ma-promote ikaw sa imo posisyon o kung sa imo trabaho o kung mag-aayuhan ikaw. Sa mga single nga mga Libra, magatubo sa imo balityagon ang bag-o nga paghigugma. Aba, edi wow, na? Yes, Libra, maswerte mga numero, 6, 11, 23, kag 28. Cherry red is your lucky color. So, nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon iya nga adlaw. Huwebes, Oktubre 27, tuig 2022. Pahinumdum naton sa inyo sa liwat ha. Ang pag-ulan-ulan, hindi naton mapaktan, kinahanglan gid ang paghalong-halong. Pero kabalo kita, nga bisan amo na sini ang dalagan sang panahon, ang inyo pamensaron ara gihapon sa aton palaabuton nga dapat naton preparahan. Ang All Saints kag All Souls Day sa maabot nga Martes kag Miyerkules, Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Isa lang wala kay kami may sulumano na yan, no? Namit gado bayi-bayi. Gusto ko kalamay hati. Bawo, anak. Okay, yes, in the Ronnery, the Trava, upod kay Daddy Janice. Good afternoon. Salamat, Gid. Kamusta lang? Get well soon. Kag mayong hapon man dira sa kay Inday Ginisugon dira sa may Bebs Mango Stand sa Banwasang Valladolid. Okay, antes man kita magpaalam sa sininga hapon, ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Kay salamat gid sa pagpunin niyo sa pagpamuyo sa aton 3 o'clock prayer every afternoon. Ha? So, wala na kita sang panahon pa. Si Tita Wilma magapaalam sa Huwebes nga edisyon sa This Is My Life. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, halin sa Romans chapter 13, verse 7. Give to everyone what you owe them. If you owe taxes, pay taxes. If revenue, then revenue. If respect, then respect. If honor, then honor. I can't say goodbye. Was na naman sa liwat, salamat kag mayong hapon. Standby na sa matahong mga drama, mensahe, sang paghigog. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.